Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kag yari ang aton top story subong nga adlaw, July 28, 2026. Comelec preparado na para sa barangay kag SK elections. Filing sang COC sa Setyembre na. Bar nga nasunugan, ginsulod pa sang kawatan. Pagpang-vandalize sa Bacolod, nakuhaan sang video. Paghatag sang 10,000 pesos sa mga small farmers nga apektado sang RSSI magasugod na sa Talisay kag San Carlos City. Kag sa Good Vibes, mga juvenile ukon mga baby pa nga blacktip shark spotted sa Carbon Reef. Ina tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginaabi-abi sa mga opisyales gikan sa Negros Occidental ang mga ginpatpat ni Presidente Marcos sa iya nga State of the Nation Address. Ginsiling ni Deputy Speaker kag Bacolod Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez nga grounded ang nangin SONA sang presidente. Ginsabat sini ang mga pamangkot sang pumuluyo. Ginasuportahan niya ang mga proposed nga amendment sa Electric Power Industry Reform Act. Suno sa iya, ginaduso ang targeted nga amendment sa Kongreso tigaylo sang overhaul sa bilog nga layi para makapatuman sang mas madasig nga reforms, lakip na ang pagkakas sang system loss charges nga ginapasa sa mga konsumidor. Bahin sa flood control, ginsiling man ni Benitez nga ang Oplan Kontra Baha sa Bacolod nakitaan na sang resulta kasunod sa mga mabunok nga ulan. Dugang pa niya, may dugang nga river warriors nga iga-deploy para mapadayon ang programa. Sa iya nga bahin, ginsiling naman ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga ang July 27 nga SONA sang presidente isa sa iya better SONAs, kung sa diin ginsugata sang tuman nga pagpalakpak ang ginduso nga Sariling Kuryente Act kag panawagan sang pagkakas sang system loss charges kag value-added tax angot diri gikan sa balayran sa kuryente. Ginaabi-abi niya man ang ginaduso nga tax relief sa mga middle class earners. Pero ginsiling man ni Congressman Javi nga ginalauman niya man kuntani ang pagtalakay angot sa sugar industry, creative industries, kag ang mga implications sang artificial intelligence. Para kay Bacolod Mayor Greg Gasataya, gina-affirm sang SONA ang heart agenda sang syudad nga na-align sa direksyon sang national government. Ginaabi-abi niya man ang panawagan sa pag-amend sang EPIRA kag ang pagdumili sang pagpasa sang system loss charges kag VAT. Para naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginaabi-abi niya ang tikang sang administrasyon para ma-sustain ang progress nga nalab-ot, labi na ang bahin sa pag-expand sang PhilHealth coverage kag benefits. Ang pahayag ni Presidente Marcos angot sa mga kaso nga ginahanda sang Ombudsman may kaangtanan sa flood control issues ang balantayan sang publiko kag ginapaabot nga matigayon lab-ot ang hustisya suno sa iya. Said, grounded ang iya nga mga ginambal. Hindi na nga daw tayog, nga daw ga exaggerated, kag ang kalabanan sa mga questions kag mga issues nga kada isa sa ato nga gina-confront, ginsabat niya gid. So, which is why I think ang iya nga SONA is one of those that will have the highest impact sa aton nga mga, well, pumuluyo, sa mga Filipinos. Sa tanan nga mga constituents naton nga may ginaagyan kag kabudlayan sa pagbayad sang kuryente sa aton, I think damo na malipay. Kag nanamian man ko sa tanan nga ginhambal niya about ginlista ya gid ang tanan nga mga fees nga ginpakakas, even to the point ang sa aton nga middle class. So, ang ga-income tax relief with the 300,000, no, and below. So I think that's good. Sa number 9, padayon ang pagpang-clamp kag paghatag sang violation tickets sa mga salakyan nga ginapark sa main highway, samtang peke nga driver's license nakumpiska sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Sa una nga tulok, masiling nga original ang ini nga driver's license, apang sa paglantaw sa Bacolod Transport and Traffic Management Department, ukon BTTMD, peke gali. Ini ang nakumpiska sa isa ka persona sa Aquishola Village sa Barangay Villamonte kaina sang aga, samtang nagapatigayon sang operasyon ang mga katapo sang BTTMD. May anom naman ka salakyan ang gin-clamp sa amo nga lugar, samtang may duha naman